factors kung sanin mahimo makatugas ang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sa full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo-bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sanin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive.
Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatugaman sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's Pulabi Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untopit sa 3 sa bulan sa Enero 2023. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa tunang pagpangalagad, magadulong kita sang mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tag ng alauna imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updahan kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga nasahin na sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, magkita ang mabatayan kita pagi sa Facebook Live, kag subuman YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal, sa aton nga mga top stories of the day. Aton ni Refrando Diaz nga amuman ang aton nga provincial administrator, hindi na siya subong isa sa mga consultants sa syudad sang Bacolod. Ibalo nato dinhi karon no pagi sa mismo sa kay aton ni Diaz ang mga rason nga ang nagbiya siya bilang isa sa mga consultants. Samtang nasapuan nga kalabera kag bangkay sang lalaki nga yara na sa advanced state of decomposition, wala pa ma-identify tubtob subong. Kag registration sa Comelec gin transfer sa laing nga venue kag natulupangdan ang masyado kajutay nga mga nagparehistro. Perti kajutay, way siguro sang wala sang hinakutay. Samtang sa balita nasyonal, posibilidad nga external threat ang gintunaan sang New Year's Day glitch sa NAIA. Amo ni ang isa sa ginlakip nga pag-imbestigaran sang Department of Transportation, DOTR. No, kay daw may ara guro ginalantaw di basi bala may ara sang pagpanghack nga natabo banwa kung nga ang nakaangkon sang power outage ang Ninoy Aquino International Airport. Kag sang pagbalik na sang kuryente, sang power, hindi na naglalain na ang program sa computer, kag hindi na maka-communicate no sa control tower, hindi na makadirigir sang air traffic sa mga incoming kag outgoing nga mga flights. Amo tong gitunaan ko nga ang nagkanselar sang madamo nga mga flights sa mga kabyanan ang Ninoy Aquino International Airport kag ang tanan nga mga airport di sa Pilipinas kay bangod nga i-centralize ining control, hindi naman mag-function ang bilog niya nga o kung way na sang signal sila nga mabaton o kung command nga mabaton gikan sila sining central office. Sa balita international, Mexico nagiliher sang pinakauna nga babayi
nga Supreme Court President. Kagamuni ang aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton ni pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 16 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Mangin kaupod man naton karon dugay-dugay banwa si Dr. Gerhard Sifard Kailian, ang head sa provincial disaster o konsang ang head mga kabyanan sa provincial disaster management program na division. Ay balo naton kung anong ilang monitoring sa siling paglain sang panahon. May ara sang rainfall warning ang NDRRMC kag nalakip mga kabyanan sa rainfall warning amo ang probinsya sa Negros Occidental. Of course lakip na diri ang syudad sa Bacolod. Sige, daw sa piyak nga linya, daw ari na si ang aton nga head sa Provincial Disaster Management Program Division, si Dr. Sifard Gerhard Kailian. Sir, mayong udto? Yes, mayong udto kumbudan. Mayong udto sa tanong diplomatic sa Bumburadyo. Kumusta karon sir ang sitwasyon sa palibot sang probinsya sa Negros Occidental? Mga cellphones nato nakabaton sang alert warning gikan sa NDRRMC nga daw nadala kita sa rainfall warning, sir? Yes, no, ang mundi nga actually nga rainfall warning issued 11 AM, no. Sa subong adlaw, trough of low pressure ara sa yellow warning level. Ang sa Negros nakalista lang di ang atong Escalante City, Sagay City, Cadiz and Manapla. So they are expecting or observe rainfall is in 1 hour and to continue for the next 2 hours, mga 7.5 to 15 millimeters of rain. Mm-hmm. So sa subong amo nang nabaton sa atong command center, siguro ang inang warning yung nabaton medyo late na kay kagina pa na guro sang kung pagbasko gid ba sang ulan tudo. So subong naka-yellow warning kita in Escalante, Sagay and Cadiz and Manapla na lang. Subot silingon naghagan-hagan ang ulan. Yes, gauluuntat man siya. And we're expecting magmayo man ang tiyempo naton. But then again, ang atong preparedness kay tungod ang atong Governor Gamba gid nga dapat ang atong preparedness is proactive, no. Bumudan, no. So kinahanglan ang atong mga DRM offices actually nagahatag na sang ilang mga mga monitoring reports, no. As of now, ang atong mga monitoring reports nagasulod pa man, no, taga nakita natin nga wala pa man sang flooding incidents gid, no. Ang iyasang Sagay lang to ang gakwan, no, nga medyo gasaka ng ilang tubig sa ilang overflow but manageable pa man ko, no. Hasta saan ni sir ang mga pagulan-ulan? Well, hindi naman siguro until nga madula ang aton nga trough sa aton low pressure. Kaya malabay ini siya mo matraverse ini siya sa Visayas. Mm-hmm. So I think ginalantaw naton nga basi magmayo man basi buwas, no. But kung hindi, no, panilagan naton pag-monitor naton ang bilog na probinsya sa Negros. Kaya siyempre anton may makita sa aton mga mga radar, no, nga nagapasaka man siya nagapagwa na to sa tiyak nga portion sa aton pakadto Palawan bumudan. Bali ang exact location isang low pressure area ganito sa dinner ito? Hindi na siya magkakit tungod wala na sila coordinates na ginahatag bumudan. Tungod hindi na siya makita ang iyang sentro, no. But then again, ang hambal sa aton is it will traverse the Visayas area. Kaya hindi naton mapatod ang iyang exact niya pag-aagyan basta sa Visayas lang. Nami tani kun ang pag-asa naghambal siya kun din ginayon ang exact location sa low pressure area kay considering nga ang hangin subong amihan ni sir, no? Yes, so ara pa kita sa amihan, no. Tapos ang ilang kwan is trough lang sa
low pressure, meaning yan na lamang ikog kag mga kuan na ang patches of rainfall rainfall clouds, no, ang ginalantaw kag ang ginamonitor sa atong pag-asa. Kaya hindi ba sir ang ining low pressure do nagasabay man siya sa kun anong direksyon sang hangin? Yes, nagasabay ini siya, no. Okay. So amo na siya nga pakadto didto man sa Palawan ang iyang pakadto. Oo, Kaya ang uyok sa hangin nato. ang hangin subong nga nagadapya sa aton daw halin sa norte, Yes, northeast. east to northeast, no. Ang atong Northeast. winds. Oo, so but ganun kung ang low pressure area tani kung nabalaan naton kung halimbawa ara sa may area sang Mindanao, at least do may ideya kita nga sa palabuton nga manginadlaw nga posible ba siya mag-us-us ini kay ang dapya sa hangin padulong kuan mo northeast. Yes, bumungtan. So mo lang gina, we can only guess or nga pwede talang siya project pero hindi ta siya masigurado kay siyempre depende na sa precipitation, sa accumulation sa niyaman nga tinatawag nga nimbus cumulus clouds nga mahatag sa atong sang ulan. Pero ini mga pag-ulan-ulan Doc, talaptap giniya sa bilog nga probinsya or may mga pinaman ka mga area sa probinsya nga daw hindi man niya siling baskog ng ulan nga daw naga tulotalit hilang. May ara nga portion sa aton nga sa Southern Negros daw on and off sila, no. Kada light rains sa nila mabatsagan. Kahit isubong ang sa mga tandaan ta bumudan, no, ang Northern Negros gid subong kay northeast monsoon ang aton hangin so gid sa ila ang bukbok gid sa dako nga precipitation kag sang cloud cover. Pero usually ang bulan sa January why gi man naga siling abi nga may mabagyuhon nga bulan? Kumandunduman ta bumudan, no, ang aton nga January nang balantayan man nimo kahit sa una sa pagbaha sa Silay, pagbaha sa Victorias, no, January at sagto. So kuan man gyapon halalungan kay ang aton nga historical data gambal nga January ginadako ang pagtupaan sang ulan sa aton nga probinsya. Galing kay sa subong naman daw hindi na kita makapatod gid kay bisan pa gani isang gina-consider naton sang unang summer season, hot season sa aton nga pungsod Pilipinas, may mga pag-ulan gani kag in fact sa nagligid nga tuig daw halos bilog nga tuig nag-experience kita sa pag-ulan. Yes, so tungod La Nina kita subong again na wala ang first quarter sa aton nga aton nga 2023 is kara pa kita sa La Nina advisory, no. So maulan nun ang aton nga tiempo pero then again nagalantaw ang pag-asa man nga the second quarter no makadto ini sa neutral conditions. But again, mahulaton ta ang ilang official pronouncement. Sige. Sir, lastly, ang imo nga panugyan sa aton nga mga kauturan, ilabi na gid sa mga kauturan naton nga ilang nga mga location, ilang nga puloy-an ara sa mga lugar nga may mga talabukon nga suba? Yes, bumbulan again ang mensahe sa aton nga gobernador gyapon, Governor Bong Lacson, no. Tagid nga ang pagpangamuyo, no, para sa safety natong tanan, safety sa natong province, ang preparasyon to prepare, no. Monitor nyo nga daan kabalo naman kamo kung flood prone areas kamo. Number 1, monitor nyo gid ang inyong nga waterways kiti ang pag-ulan hindi man tudo pero ga-accumulate ang atong tubig sa atong mga waterways, no. So and also kung ara ka sa flood prone area and be ready sa mga warnings na kung pwede na mag-preemptive evacuation, why not, no, mo ginagana ni Gob, no, kinanglan proactive kita, hindi na kita hindi na kita maghulat, no. We have to act on it. Kung makita naton nga dangerous na or risky na ang sitwasyon, then we have to act on it, no. Muna, no, subong naga-monitor ang tanang DRM offices kag nagahatag man sa aton sang mga feedback para sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Dok, salamat gid sa imong oras kag mayong udto sa liwat. Yes, madamo man salamat kag mayong udto sa Tantag Clamati isang Bomborad. Si Dr. Sifard Gerhart Kailian, ang head sa PDMPD, naghatag mga kabiyanan sa update, no, sa lakat sa panahon ang sitwasyon sa probinsya sa Negros Occidental sa sining pagbubo naman sa madamol nga ulan kag ining pagwaswas man sang hangin tugas sang northeast monsoon, no. Nagapektar sa gapon sa aton diri sa probinsya sa Negros Occidental ang hangin nga amihan.
ang mabugnaw nga dapya sa hangin mga kabiyanan nga nagikan pa sa Siberia. Amo ni ang nagadapya subong sa aton kag ang ining mga pag-ulan-ulan tuga ini sa low pressure area pero ay man gin tumod gid sa pag-asa kun din ginang exact location sa low pressure area. So hindi pa nato mapatud subong ko nasa Sano magatapos ang ulan o kung saan naman mag-init liwat kay mahibaluan lang di sunod sa kay Dr. Kilian kung wala na ang low pressure area. Pero ato naman to sa may somewhere in Palawan, nga kadagatan sa Palawan, ang ining low pressure area banwa kag way man sang posibilidad yang magbagyo pa ini. 26 minutos ang nakaligad sa taknang alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa Platuntunan Bumbuanay sa Udto. Lawagong ko anay ang mga replacement bala sa aton nga mga lucky winners sa 1 to Panalo Part 21 na promo nga wala maka-claim sa ilang mga premyo. Daw? Duha ni kabilog ang replacement. So attention kay lawagon ko subong ang may ikwan pa ko na sa imo Bumbo. Sige abi, standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, yari na mga kabyanan, kwan hindi siya, no? Amo ni ang mga lucky winners. Kay lucky pa ni siya sa lucky winner mo kay nga ini ni sila ang original nga nagabutan. O galing kay ang una nga mga nagabutan na banwa, wala sila makakuha sa ilang premyo. That's why amo na ni ang mga replacement. No, attention sa mga naghulog sa mga entries, no? Kay mabasahon ko, lawagon ko subong ang replacement, no? May ara kita replacement sa kagabi nga wala makakuha. Replacement din sa winner number 3. Ang taga Purok C3, Kalumanggan, Bagong City, ang Yasri Proof of Purchase, Nescafe. Kag ang aton nga replacement winner. Congratulations sa kay Sulima Munkada. Sulima Munkada sang Purok C3, Barangay Kalumanggan, Bago City. No, ginlawag naton subong alas 11:29. Okay. Ang next nga replacement winner banwa ang taga ano ni? Taga Capitol Hills Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City. Nescafe man ang iya sini nga proof of purchase. Ang isa sa aton nga mga replacement winner, congratulations sa kay Jeneline Sobridilia. Jeneline Sobridilia sang Capitol Hills Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City. minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Sa aton nga pagbalik, kuha nato na report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Sonto 40 o 38 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. This time, ko na ito na report ni Bumbo Cherry Grace Santilian, ini may kantadan sa sininasapuan nga bangkay dito si dalom sa Taytay sa may syudad sang Silay, aron sa advanced state of decomposition kag subuman ining may duwa pangid ka mga kalabera, no, nga nasulod sa sako. Way pagyapon sa identity tubtub sa sini nga matinion kag padayon ng investigasyon sang Silay City PNP. Yari ang report Bumbo Cheng, please come in. Yes, mabod man, gin pa idalom sa post-mortem examination ang nasakuan nga bangkay nga yara na sa advanced state of decomposition. Apang ang duwa naman ka kalansay nga nasapuan, budlay gidya ko no bambadan ma-identify suno kay Police Lieutenant Judesis Catalogo kay ang ano bala bambadan wala na sang mga identity o kuno wala na sang mga bayo ining mga kalansay para kung tani bala makilalaan man lang pero wala gid sa bambadan ara ini sa nasulod ini siya sa sako so madumduman naton bala bambadan suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca ini nga isa ka lalaki nga yara sa advanced state of decomposition nasapuan ini siya sa idalom sa Uyot Bridge, Sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon, Syudad sang Silay sang Disyembre 31 sang aga. So, bawadan ang ginalantaw ini nga ng lalaki nga yara na sa advanced state of decomposition nga mga Disyembre 26 alas 11:55 sang gabi nabuktawan ini sang isa ka residente bangod sa mabaskog o kunang kusog bala ang paglagapok o kun sound sang isa ka salakyan sa Uyot Bridge. So paglili sang isa ka residente didto sa bintana nakit-an ni niya ang brown nga Toyota Innova kag wala ini siya sang plate number kag ini ang nagpundo sa Taytay kag gin aligar nga ginabi pa lang sa residente naghulog ini siya sang sako nga may unod lang nga basura. Apang pagka Disyembre 30 bala dito na niya gina-checkyar sang witness kaupod ang iya amay ang sako nga ginaboy sa Taytay sang Disyembre 26. So dito nila nakit-an ang isa ka bangkay sang lalaki nga yara na sa advanced state of decomposition kag may yara pagid sang lain pagid duwa ka skeleton ang nakit-an sa lapit man sa area kundi nakit-an ining lalaki o kanang bangkay
nga nasulod sa separado man nga sako. So sa karon napadayon sa gihapon ang investigasyon sa aton nga mga kapulisan dito sa sudad sang Silay para mahibaluan kung ano ang identity sini sang tatlo gid mismo ka bangkay kag kung ano ang rason sang ilang mga kamatayon kag ano ang motibo sa pag-apatay sa tatlo ka bangkay bambadan. So subong adlaw magwa ang post-mortem examination o kon ang autopsy sa isa ka bangkay nga yara sa advanced state of decomposition. So ginrecommend naman sa medico legal nga ilubong na lang ang ini nga bangkay nga nasapuan kay tam-an nagijaya kabaho bombadan. So sa initial nga nakuha ng dubgay na giniya napatay ang duwa ka kalansay. So bali kay syempre kalansay na bambadan no te masubra na siguro isa ka bulan o kun duwa ka bulan ining napatay o kun ginaboy sa dalong sang taytay kay imagine bala bambadan ang kadalo mo na sang taytay o kun kataaso na sang taytay from the ground is a 300 feet. So ano bala ako na 300 meters bambadan. So ano bala ka lawi ako nakadalom. So 300 meters or 300 feet lang? 300 feet lang gali bambadan. O mag 300 meters, tama pa ginakataas siguro? Bambadan 300 feet gali. So amo na bambadan samtang ang isa naman niya nakaara na sa advanced state of decomposition mga 5 to 7 days na ginabulubanta sa mga kapulisan nato nga 5 to 7 days na ini nga nagnahaboy o kung napatay ini nga biktima. So amo na bambadan no te budlay na gid ma-determine ang cause of death sa mga human remains o kun ang ini nga mga isang mga kalabira na nakuha o kung nakitaan dito sa Taytay sa syudad sang Silay, Bamboan. Si nagpanawagan man ang aton nga Negros Occidental Provincial Police Office kag ang mga kapulisan naton sa Silay nga kung sino balawadan ang na missing o kanang sino ang namisingan o nadulaan sa ilang mga pamilya, pwede gid sila magkadto sa syudad sang Silay kay para ma-identify nila o kung mahibaluan nila kung sino ini nga mga nasapuan nga tatlo ka bangkay bambadan. So bambadan, iyari bala pamatian naton ang pahayag ni Police Lieutenant Judeces Catalogo. Ang Silay tawag ang Silay City Company Police Station nag-initiate na tawag na post-mortem examination sa itong mga remains nga nakita itong ginhabot sa portion sa Silay. And then after sa post-mortem examination nag-recommend ang atong medico legal to nga ilubong na lang for the meantime atong tatlo ka remains katungod tamaan na gikabaho ma'am. All the while, ang after sang result dito, with the official result of the post-mortem result, subong itong adlaw, magkuha, ma'am. Pero initially, ito nga nakuha ito, ma'am, sa duwa ka remains to, accordingly sa ato nga post-mortem, sa dugay na napatay ang duwa, then ang isa niya, kamo ni ma'am ang tama, ang ikabaho, 5 to 7 days na ang, accordingly, ang within the span sa time na napatay na dito. So, according sa medical legal, according sa condition, sa remains sang condition sang remains sa human remains, budlay na gid mag-determine kung ano ang cause of death. It's very hard to determine the cause of death because nga wala na gid sang may nakita dito flesh or even body remains at the same time clothing wala na nakita ma'am. So ang Silay City Component Police Station coordinated with the Nabuling Police Station, especially Bacolod, kung may na-recorded dito nga missing person sa ila. Kung if there is, so ang pwede lang sila magkarto dito. May posibilidad, sir, nga isa lang ni kagrupo ang naghimo, sir, sa pagpamatay, sir? Ipang pa natin kasi ito sa nung nakakita. But in the particular sa situation, hindi pa ito makasugod ng atong investigation. Hence, though wala kita sa identity. Nanan, bakit natin ma-identify yung mga identity sa aton ng mga human remains dito. Then, based on that sa accounts at the same time, sa mga persona sa identity sa makasugod na atong investigation dira.
Sige sir, so bali blanco pag sir ang identity ng ini nga mga bangkay sir. Dali so mga aton nga kapulisan sa Silay City Police Station nag-announce sa public nga kung just in case nga may mara ka mga na suspectedly or eventually mga may mata members ng mata nga wala dula sa inyo or something, eventually nga wala nakabalik, ara lang sila tamang para mambulig at least ma-identify nila kung nila magiging matain nila dula. Then eventually after that, na masugod ang aton investigation because may identity na ta sa tao. Aha. So, bomboda na tayo, pero sa duwa bala ka kalansay nga nakitaan, tayo mabalaan na lang ginaguro kung inagid ang parente mo, kung ka pamilya mo, kung ipagahiwaton ang DNA test, bombodan. Sure gid nga ang ginang imo nga pamilya. Di basta magkalansay na gid lang mabudayan ka na mag-identify sini, no? Kay way man sa mga matani kun bangkay lang bag-o lang yan na sapuan kay at least may mga makita ka pa ng mga alom or mga tato or may description pa lang nga pwede mo ipalayag nga ma-identify sang pamilya. Ang konsuelo na gilan di panawagan naton sa mga taga Negros Occidental or di man sa Bacolod kung sino daw may nadulaan sang himata sang membro sang pamilya kapin pagid kun duha ka bilog. Okay, da pamatyag ko dungan isa gina pamatay kag amo naging tapok. Yes, babagante may posibilidad gid no nga ini nga duha ka kalansay dungan gid ini sila gin patay te especially babada no sa mga mayar sa pamilya nga ginalig nga nahabdak. Pwede gito sila ka padulong sa syudad sang Silay para mabalaan. Kumutsing sa nagligad may nagkanto diri sa ako, nagpangaibulig kay may himata sila. Duha man to kabilog nga na missing man. Ang magkilalanay lang to sila nga duha, may ginkantuan ko no, hindi na makontak kag na missing na. Pero daw lately to daw may naka-update siya nga daw adto man to kuno iya sa lock-up cell. Pero ipamangkot ko bigay liwat karon kung ano lang status ato kung nakita giman bala nila personal atong duwa ka tawo nga ginapangita nila o kuno ay kay basi blaw. Yes, babadante siguraduhon gid no kung naan gid to sila o kung wala kay kabudlay gid siya bambadan nga kung makitaan mo na ang mga kalansay. Ang problema lang sila kay bisan panapton wala kasi may wagid sa may nabilin nga mga panapton da sa kalansay. Wala gid siya bambadan niya sako wala na gid siya mga panapton mga bayo shorts be mo identify bombot mo gid mabutayan gid ang ato mga kapulis identify sa ini duwa ka sa mo to ginlubong na lang nila danay bombodan. Pero ining duwa ka mga kalansay ni na positive na ni nga na identify nga mga lalaki ini. Bogod, mention kung lalaki bala ini sila o kung babayi. Pero ginaaligar bang ba no nga mga lalaki ini ang mga kalansay. Okay. So bumbadan na padayon sa gapon ang investigasyon sa aton nga syudad nga Silay City Police Station. So walang gini ang pagahultod na naton bumbadan ang pag-progress ang ining investigasyon. Bumbadan na report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Atiyan para sa Bombo sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Bus Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. 10 minuto sa nabilin kabagadangat kita sa tag ng alas 12. Tiya mo ning mabulubudlay ang pag-identify sa sining mga kalansay nga ini kay wala man sa mga panapton, wala sang mga bayo nga nalakip sa pagkasapo sila bali kalansay lang gid nga nasulod sa sako. Kag posible pila na ni kabulan law nga napatay ang ining duha ka mga biktima ti ang hambal nila nga bangkay ini isang mga lalaki. Pero hindi pagin gani mapatudaton kung lalaki giman kung babayi
unless nga may expert ya, mga medical expert nga makatumod base sa structure sang ila sini nga mga tulan, matumod kung lalaki o kung babayi ini. Kag nadumduman ko sa nagligad nga bulan daw November bala to mo. Sa bulan sa November may nagkadto di sa akon kanag panawagan nga may aras lagi na pangita may blatter report ganit ni sila gipakita sa akon nga na missing. I-follow up nato ni karon dugay-dugay kung bala ang ato ilagi na pangita nga duha ka lalaki nga na missing, nakita iman to nila bla o kung wala makita sa subong kay di kung why gito nila makita, pwede man to kamo makakadto sa silay PNP station para nga makuhaan kamo sa information. Kaya kung gusto nyo gin mapatod nga inyo inihimata, di ipa-DNA para may baluan. No, kung himata giman nila ini. 9 minutos manwa ang nabilin kabagadan kita sa tag na nga alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay. So to diri kita anay sa nangin agaw iksina mga kabiyanan nga balita sa nagligad nga January 1, no? New Year may problema ang aton nga air navigation kay tungod may problema nga naglaluntad, may power outage, pagbalik sang kuryente, hindi na mo ang program na nag-down man ang program sang control tower sa bahin sa ila sining computer system kag bangod sini banwa pero nakabalik na sa normal yapon operation ha. Na interview naman gid nato na ang manager sang Bacolod Silay Airport. Pero tinsakto na ang daw at least nagsibo man ang aton nga analysis nga pag-figure out naton sang kagapon or sang Sunday pagani sa maglupok ang ini nga balita nga singko basi may ara bala pagpanghack nga natabo basi ginhack bala ang aton nga internet o kun ang ginhack dra ang program sang kaap amon ang nagbisyo ang ila sini nga communication facility nga daw hindi na makapatigayon sang pag-traffic sa mga incoming and outgoing flights. Di amo ni karon mga kabanan ang kabahin sa pag-imbestigaron daw pag-tutukan sang Civil Aviation Authority of the Philippines Aerodrome and the Air Navigation Safety Oversight Office o kung ANSO ang posibilidad nga mayara sang external threat. Nga base external threat ang rason sa natabo nga glitch sa NAIA nga nagresulta ini sang total shutdown sang operasyon sang airport sa mga tanan nga airport di sa Pilipinas sa pagkanselar sang masubra 300 ka mga international kag domestic flights kag ginalantaw mga kabanan nga naglabot sa 65,000 ka mga pasahero ang naapektuhan. Base may nagtilaw-tilaw sa aton nga system la. Tikon ano makonsin umana kaysa di man nga pungsod kay external man. Daw na tanaw nila external gid. Sino ayahan? Sunod kay Transportation Secretary Jaime Bautista, wala nila ginadula ang posibilidad nga external, no? Panlabas na pan-atake, no? External. Ang natabo, no? External attack, external threat sa air traffic control system sa Pilipinas, no? Ang natabo. Ginpayag ni Bautista, mga kabiyanan, nga tanan nga posibilidad ang pagatutukan sang probe team. So no siya may mga espekulasyon nga nagginawa, ini mga espekulasyon lang, mga external threat nga ini, nga nagginawa apang
hindi pa nila makonfirmar tubtob sa sini nga mga tinion. Tidasigan yung pagkonfirmar kay samtang nagalawig, nagadalo man, nagadako man ang threat sa aton. Di ko magamurugin tulo testingan na pwede gali pwede gali masulod ang aton nga system. Gani ang pagsiguro, ginatingwaan gid nila nga sigurohon gid nga kung ano gid ang pinakarason sini para hindi na masulit ang nasambit nga insidente. Pero sa piyakawahi, nagapanindugan si Bautista nga ang natabo ko nga technical glitch sa tong New Year's Day bangod sa outdated facilities nga kinanglan nga isla na sa moderno nga pasilidad. Outdated na kuno ang facilities. Pero kung nabatian nyo kagapon banwa sa interview naton sa Bacolod Silay Airport Manager, siling ko ti kinalano na kuno to isla ng ang facility. Kag billion of pesos ang kinalanon para sa pag-ilis na diri. Ti siling niya to siya do 5 years pa man bag-uman na siya kay 5 years pa man lang na. Ti paano nga nag-outdated ini Secretary Bautista? Ang facilities ang inyo na nga ano tawag sini? Ang inyo na nga pasilidad, no? Paano nga nag-outdated banwa? Kay daw 5 years ago pa malang ni nga gin-install dira. So, kung napatihan ining ginpahayag mga kabyanan ni Transportation Secretary Jaime Bautista, nagakulugan ng pungsod Pilipinas, magakinanglan naman sang binilyon ka pesos nga pundo para sa pag-upgrade sang facility mga kabyanan sang kaap. Ayo. Di suno sa kay Bautista nga napulo na kuno katuig ang napulo katuig kuno ang kalayuon sang diferensya, no? Sang aton nga airport ikumparar sa mga airport sa iban nga pungsod nga may mga moderno nga mga kagamitan nga ginagamit. Ti galing kay bisan ihambal naton ina nga may moderno nga kagamitan nga gingamit. O kung aton hindi pagid moderno nga kagamitan nga gingamit. Pero ang natabo to yang pag-down sang system, hindi man to bangod sang tigulang na nga gamit nga kagamitan. Nag-down to siya kay tungod nga may arasang power outage. Hinali lang na dula ang power. Kay pagkatapos sa pag-on, lain na, hindi na amo ang system. Kag daw may pamatyagan ko na may ari gini nagtinunto, sini mo. No? Personal nga nagpatigayon mga kabyanan sa inspeksyon ang sekretaryo sa Department of Transportation. Agod nga ibaluon ang sitwasyon sa airport kag masiguro ang safety sa mga pasahero. Ginsiguro man ni Secretary Bautista nga tanan nga apektado nga pasahero nga na-kanselar o na-delay ang flights, ang maayos naman kuno ang ila sini nga kimtangan kag natagman ang ilang nga mga kinanglanon. Kag ginkantuan man ni Secretary Bautista ang kaap kung sa diin iya nga ginhibalo ang rason sa nasabit nga berya sa air traffic control system nga nagresulta sa nagresulta mga kabyanan sa pagkansilar sa mga biyahe sa Ninoy Aquino International Airport. Tikon ang aton nga airport, batunon tagi manaya ang kamaturan nga ang aton yang mga facility daan gi man niya ikumparar kay hindi kita ya makasabay sa iba nga mga kapungsuran nga may mga moderno nga mga equipment. Pero ang equipment naton bisan magsiling pa kita nga 10 years behind kita. 10 years ang diferensya, ang kalayuon, ang agwat sang pagkamoderno sang iban nga pungsod kaysa aton. Pero sa gyapon ang iniyang system, ang iniyang facility ginagamit naton. Bisan hindi ni siya pinakamoderno gid, pero pwede gyapon nga magamit sa subong yang panahon.
pwede nga po magamit sa subong nga panahon. Kag, hindi pa ni siya siling outdated. No, hindi pa niya outdated yung mga facility. Di karon ko dideklarar ini nga outdated ba ang akon ba sa bangon sa sininagwa subong nga sugilano ni DOTR Secretary Bautista mga kabiyanan, daw makasiling naman kita sini nga basi hindi ni external threat, basi internal ini, kay basi gusto ipagwa nga o kung magapangayo naman sa dako nga pundo para sa bakal sang moderno nga mga pasilidad, pag-acquire naton sa moderno nga pasilidad, kay man, kung may aras ang project, kag binilyon ka pesos ang pundo nga kinalanon, kay balo naman kamo, kung ano matabo sini. No? Kung may pundo nga binilyon ka pesos nga gabubo, basta may project, may money mo. Diba? Sige. Ano na ato nga Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 550. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition at 3 ng Enero 2023 araw hunang Martes. Narito na ang ating mga headline. Naapektuhan ng mga pagbaha dyan sa Visayas at Mindanao, lumobo pa sa mahigit 600,000. Higit 30 mga kabahayan sa Iloilo City sinira ng buhawi habang ang 9 na taong gulang na bata sugatan matapos madaganan ng punong kahoy ang kanilang bahay. House Committee on Transportation nagpahayag na rin ng kahandaan na imbestigahan ang New Year's Day glitch diyan sa Ninoy Aquino International Airport. Recovery flight para sa naturang paliparan tinututukan ngayon ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Mga deboto ng Nazareno de Quiapo magsisimula ng bumuhos sa Quiapo Church ngayong araw bago ang kapistahan. Halos 20 pasahero naman nasagip, 5 taong gulang na bata nawawala matapos tumaob ang sinasakyang pump boat sa lungsod ng San Fernando, lalawigan ng Cebu. Sa ating international news, itong Belgium susuriin ang wastewater sa mga eroplanong manggagaling sa China. At sa ating balitang palakasan, Brazilian President Lula da Silva nakatakdaraw dumalaw sa burol ng football legend na si Pelé. Kilometro namang pila ng mga tagahanga nais daw makahabol sa public viewing. At ngayon sa mga detalye. Halos 600,000 na individual na sa buong bansa ang kabilang doon sa mga naapektuhan ng mga pag-ulan at pagbaha na dala ng shear line. Ayon huyan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. At batay nga dito sa kanilang pahayag, 597,858 ang bilang ng mga pangunahing naapektuhan at mahigit 150,000 na pamilya ang mga kabilang ho sa pinanggalingan ng mga yan. Nasa mahigit 1,000 barangay sa Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Caraga Region at Bangsamoro Region. Karamihan sa kanila ay mula sa Caraga na mayroon hong 234,108 individuals o aabot ho ng 60,000 na mga pamilyang apektado. Hindi naman bababa sa 1.4 na libo ang mga pamilya na preemptively ay nailikas sa Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at Caraga Region at dagdag pa ng ahensya na nanatili pa rin sa 51 ang naitalang bilang ng mga namatay dahil nga sa shear line at ganun din sa malawakang pagbaha noong Christmas weekend. 13 sa mga naitalang nasawi ay nakumpirma na habang ang 38 iba pa ay inihahanda ang pag-validate. Una nga rito mga kabombo, mayroon pang 19 katao ang iniulat na nawawala habang 16 naman ang naitalang sugatan.
Samantala, inaasahan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX na dadagsa ngayong araw ang 170,000 na mga pasahero. Inihayag yan ni Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX Corporate Affairs and Government Relations Head Jason Salvador na kung kahapon sila ay nakapagtala ng 161,000 passengers, ngayong araw ay inaasahan nila ang 160,000 hanggang 170,000 passengers. Sinabi ni Salvador na marami sa mga pasahero ang gumugol ng bakasyon sa Pasko at Bagong Taon sa labas ng bayan at bumalik sa trabaho sa Metro Manila ngayong araw. Samantala, ang iba naman ay uuwi na sa kanilang mga probinsya matapos magbakasyon sa National Capital Region. Tiniyak naman ito na sapat ang bilang ng mga bus at patuloy nilang inoobserbahan kung magkakaroon sila ng mga issues o challenges. Pinayuhan din ni Salvador ang mga pasahero ng bus na asahan ng oras ng paghihintay at mahabang pila sa buong araw dahil mas maraming commuters ang inaasahang dadaan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX. Samantala, mga kabombo, ang Department of Health ay higit na palalawigin daw yung mga pulisiya upang sa susunod na taon ay masupil na ho yung mga naitatalang disgrasya dulot pa rin ng mapanganib na paputok. Alamin natin ang ulat ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis. Higit na paigtingin ng Department of Health o DOH ang kanilang mga polisiya at pag-aaral upang sa susunod na taon na pagdiriwang ng New Year ay masupil ang mga nadidisgrasya o nabibiktima ng mapanganib na paputok sa bansa. Sa press briefing ng ahensya, inihayag ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakatuon ang kagawaran sa pagpapalawig ng mga hakbang, pulisiya at pagsisiyasat kung paano mapababa ang kaso ng firework-related injury sa bansa, kung saan ngayong taon ay nakapagtala ang ahensya ng 211 na nabiktima ng mapanganib na paputok. Pakinggan pa natin ang tinig ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ano man yung ginagawa ng ating mga teams sa bawat regions, yun din po naman ang ating pinagpupursigihang gawin dito sa atin sa nationally. Pero syempre sa amin, mga pulisiya at saka mga pag-aaral ang ating mas ginagawa sa ngayon, tinitignan natin kung paano pa natin mapapalawig ang ating mga pulisiya upang sa susunod na taon na tayo po ay magkakaroon na uli nitong mga selebrasyon na ganito, mas ma-prevent natin further ang pagtaas ng fireworks-related injuries. So kami po ay committed to work with other agencies katulad po ng Philippine National Police, the Bureau of Fire Protection para po tayo ay mas makaiwas pa dito sa mga tinatawag nating fireworks-related injury. Yan ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Noong nakarang taon, taong 2022, karamihan o nasa 102 sa mga na-injury ay mula sa National Capital Region, 25 mula sa Western Visayas at 20 mula sa Central Luzon. Mayroon ding 13 katao ang nasugatan dahil sa paputok sa Ilocos Region, 11 sa Alabanzon at Bicol Region, 8 sa Cagayan Valley, 6 sa Central Visayas at 5 sa Toctargen. Nakapagtala din ng 4 na kaso sa Cordillera Administrative Region, 2 sa Mimaropa at Davao Region, 1 sa Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Nagsamo ang nasa 76 na biktima na injury sa kamay, 59 sa mata at 25 sa binte, 25 sa ulo at 23 naman sa braso. Ang mga pangunahing paputok na dahil ng nasabing mga injuries ay mga quickie, boga, 5-star at fountain. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uunat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, mahigit 30 kabahayan ang nasira dyan sa Iloilo City dahil naman sa tumamang buhawi. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN! Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Mga
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang balita, higit 30 mga kabahayan sa Iloilo City sinira ng buhawi habang ang 9 na taong gulang na bata sugatan matapos madaganan ng punong kahoy ang kanilang bahay. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa higit 30 mga bahay ang sinira ng isang buhawi na nanalasa sa 2 barangay sa distrito ng Arevalo sa lungsod ng Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Barangay Kagawad Mercy Asiman ng Santa Cruz Arevalo, Iloilo City, sinabi nito na abot sa 21 mga bahay ang naapektuhan sa pagtama ng buhawi sa Barangay Santo Domingo at 18 naman sa Santa Cruz. Agad naman silang lumikas sa mas ligtas na lugar. Isang 9 na taong gulang na bata naman sa Santa Cruz ang inaulat na sugatan matapos sa daganan ng puno ng mangga ang kanilang bahay. Hindi pa naman batid ng mga otoridad ang kabuang halaga ng pinsala ng pagtama ng naturang buhawi. Pagising ko, may biglang nagbuhos na hangin, masyadong malakas na hangin. Akala ko wala naman bagyo, bakit nga may malakas yung hangin. 9 years old, yun nga ang bata na lalaki. Iyak na iyak kasi, mama, kunin mo na ako dito, hindi ko na kaya. Yung mukha ko natabunan na ng mga kahoy. Mama, ang kanang kamay siguro, baka nakadapa, tapos yung kanang kamay niya na ng kahoy, malaking kahoy. Si Barangay Kagawad Mercy Asiman para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hechanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Kung may nakabinbinaho na panukala dyan sa Senado para imbestigahan yung nangyari hong glitch dyan sa Ninoy Aquino International Airport, yung lupon dyan ho sa kamera ay nagpahayag na rin ng kanilang kahandaang gumawa ng sariling imbestigasyon. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Nakahanda ang House Committee on Transportation na imbestigahan ang nangyaring technical glitch sa Ninoy Aquino International Airport noong araw ng bagong taon na nagsanhi sa pagkabalam sa operasyon ng paliparan kung saan mahigit 60,000 pasahero ang naapektuhan. Ayon kay House Committee on Transportation Chair at Antipolo Representative Romeo Acop, bukas ang kanyang komite na imbestigahan ang insidente kung saan nagkaproblema ang facility ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Sinabi ni Acop, sa sandaling may mambabatas na maghain ng resolusyon, handa silang magsagawa ng investigasyon din. Interesado rin kasi si Acop na malaman kung nagkaroon ng kapabayaan sa hanay ng Civil Aviation Authority of the Philippines kaya nagkaroon ng aberya ang operasyon sa paliparan. Ipinunto ng mambabatas na 2 taon kasi hindi nagamit ang Ninoy Aquino International Airport dahil sa COVID-19 restrictions. At bago muling binuksan ng paliparan, mahalaga sana na nakapagsagawa ng maintenance audit assessment. Inihalimbawa ni Congressman Acop ang isang sapatos matapos na hindi magamit ng ilang taon ay ngumanga na nang muling itong isuot. At ang sasakyan naman na 2 taong hindi pinaandar ay dapat masuri muna bago muling gamitin. Binigyang diin ni Congressman Acop na hindi katanggap-tanggap kung muling mauulit ang naturang aberya. Samantala, nakatutok ngayon ang recovery flight ang pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport sa pagkikipagtulungan ng iba't ibang airline companies. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Apolonio, tinutugunan na ang mga flights ng mga pasaherong nakansila
dulot ng technical glitch. Nakapokus sila ngayon sa mga recovery flights ng mga ito. Kahapon, personal tinungo ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang paliparan upang alamin ang estado ng mga pasahero na na-stranded at kung ano pang mga tulong ang kanilang kakailanganin. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Apolonio. Full operations po, pero marami kasi tayong tinatawag na recovery flights, yung mga naabalang flights kahapon. Kaya yun ang binibigyan ng atensyon natin ng mga airport managers natin. Si CAAP spokesperson Eric Apolonio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Karagdagan pang balita, inihayag ng Department of Health o DOH na hindi mataas ang bilang ng mga COVID-19 patients sa mga ospital noong nakaraang mga holidays. Ayon kay Health Undersecretary Eric Tayag, bumisita ang departamento sa iba't ibang mga ospital upang tingnan ang kanilang paghahanda sa mga kaso ng COVID-19 at mga pinsala sa paputok. Anya, masaya umano ang mga kawani at opisyal sa Department of Health dahil hindi tumaas ng malaki ang bilang ng mga pasyenteng may COVID-19. Bagamat may mga pasyente sa mga ospital na dahil sa insidente na naputukan noong Pasko at Bagong Taon, malaking tagumpay pa din para sa ahensya ang hindi paglobo ng bilang ng kaso ng COVID-19, kaugnay na rin ng pagluluwag ng COVID-19 restrictions. Gayunpaman, hindi niya tinukoy ang bilang ng mga pasyente ng COVID-19 na ginagamot sa mga ospital. Liban pa nito, mahigpit pa din nagpaalala ang Department of Health na mas maigi pa ring ingatan ng kalusugan upang makaiwas sa virus na dulot ng COVID-19. Ako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila dahil yung mga deboto ng Nazareno de Quiapo nagsisimula na hong bumuhos dyan sa Quiapo Church. Bagamat sa 9 pa ho yung pinakang kapiestahan ng naturang para dito sa naturang aktibidad. Alamin natin mga update mula kay Bombo Chill Emprido. Nagsisimula na ngang magpuntahan ng mga deboto ni Nazareno kung saan dinala ang replika ng itim na Nazareno sa ika-9 na araw ng nobina bago ang araw ng kapistahan sa January 9 ngayong taon. Ayon kay Ate Mela, kaisa sa mga deboto ni Nazareno, nagpapasalamat daw siya dahil nakaabot pa siya ng 2023. Si Ate Mela rin kasi ay may iniindang sakit kaya patuloy ang pananampalataya niya sa Poong Nazareno dahil sa pagtugon na sana'y huwag nang tumindi ang kanyang karamdaman. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ate May Laika. Magpasalamat sa buong taon na kahit may sakit ako, na-diagnose ng type 2 diabetes, eto pa rin, nakasurvive ng 1 buong taon. At nagpapasalamat din ako, may kapatid akong tumutulong sa akin na nagsusuporta sa gamot. Kaya pasalamat ako sa Diyos na andito pa rin ako. Sa kapatid ko na tumutulong sa akin, magbibigay ng suporta, hindi lang sa akin, sa buong pamilya namin. Napaka opo, para ipag-pray silang lahat. Dahil kahit paano, di ba, ang hirap-hirap ng buhay. Kahit paano, eto pa rin, lumalaban. Ganun, talagang deboto ako ng mahal na Nazareno. Noon pa, pag wala akong trabaho, lalapit ako sa kanya. Nabibigyan niya ako. Mawalan ako ng trabaho ngayon. Hindi pa lilipas ang 1 linggo. Bibigyan niya na ako. Ganun siya talaga sa akin. Basta pag yung tulong, yung hinihingi mo sa kanya, taimtim, ibibigay niya sa iyo. Puro pasasalamat lang. Talagang yun. Salamat sa kanya. Oo nga, sana gumanda na yung buhay natin. Samantala, ang magiging orihinal na imahe ng itim na Nazareno ay ilalabas sa mismong araw ng kapistahan at sa mga araw na kaagad na susundan nito. Inilabas na rin ng Quiapo Church ang mga ruta na pagdadaanan para sa Walk of Faith ng Poong Nazareno na magsisimula naman ang mga activities sa January 6. At mga kabombo ka Star Nation, ang pista ng itim na Nazareno ay pinagdiriwang tuwing January 9 pagkatapos ng 9 na araw na nobina nagsisimula tuwing December 31. Ayan muna ang update dito live sa Quiapo Church. Bombo Chilimpido nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo.
Bombo! 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga dagdag nating balita, iminungkahi ni dating Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na dapat buhayin ang panukala noong 2018 na bumuo ng private sector consortium para i-rehabilitate ang airport. Ito ay may kaugnayan pa rin sa nangyaring New Year Day glitch sa Ninoy Aquino International Airport na nagresulta sa daan-daang kanseladong flights. Ayon kay Concepcion, ang founder ng Go Negosyo, layunin ng rehabilitasyon na ma-decongest at mapataas pa ang kapasidad ng Ninoy Aquino International Airport. Ipapatupad ito sa 3 yugto mula nitong nakalipas na mga taon hanggang 2024. At dagdag pa ni Concepcion na ang anumang inefficiency sa naturang paliparan ay nangangahulugan din ng malaking pagkalugi sa negosyo na nararamdaman sa buong bansa. Naalala pa ni Concepcion na kasama sa pagbuo ng consortium ang panukala ay iniharap na niya ang naturang proposal noong 2017 nang ang bansa ay naghahanda pa lamang sa ASEAN Summit. Sinabi pa ni Concepcion na ang unsolicited proposal ng consortium ay narekomenda para sa pag-aproba ng Department of Transportation sa Manila International Airport Authority at ang siyang pangunahin naman na ahensya ng gobyerno para sa nasabing proyekto. Dako muna tayo sa mga dagdag pang balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kuha tayo ng mga karagdagan pang report mula sa ating news team sa paglilibot sa ibang dako ng ating rehiyon dito sa Metro Manila. Bombo Alaysa? Ang mga pasahero na tumatangkilik sa EDSA Bus Carousel umaasa pa rin na muling maibabalik ang libreng sakay. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Umaasa pa rin na karamihan ng mga pasaherong sumasakay at tumatangkilik sa EDSA Bus Carousel na muling maibalik ang libreng sakay ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ito ay bunsod ng pagbubukas ng programang libreng sakay ng naturang kagawaran noong December 31 taong 2022. Ayon kina Manny Norman, Joven at GC Andre, malaki umano ang may tutulong ng libreng sakay na ito sa kanila para makatipid sa pamasahe, lalong-lalo na raw sa mga mahihirap nating mga kababayan. Pakinggan natin ang kanilang naging payag sa panayam ng Bombo Radio. Tuwang-tuwa po kami na ibabalik po nila. Sana nga po kasi malaking tipid yun sa amin. 46 pesos. Opo, tsaka mabilis pa. Mas magandang balita yan para at least makatulong din sa ibang mga pasahero na makatipid at di sila minus gastos. Malaki rin, nakakatulong din kahit papano. Dapat lang katulong yun sa mga mahirap. Dito lang ako nalilibre. Ito lang buong December. Ngayon lang kami nakasakay niyan. Wala tayong magagawa. Susundin na lang natin kung ano-ano nila. Ang ipapatubad na ganun talaga. Alangan naman namin ililibre, pag may bayad. Una nang sinabi ng pamunuan ng Department of Transportation na pinag-aaralan nila ang posibilidad na muling ibalik ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel, ngunit ito ay magtatagal lamang ng isang buwan. Tinatayang aabot sa 2.1 billion pesos ang naibigay na pondo sa naturang service contracting program at ayon sa ehensya ay kulang ito upang ipagpatuloy ang libreng sakay. Matatandaan rin na mahigit 2 taon ang itinagal ng nasabing programa simula ng pasimula nito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, patuloy pa rin ang pagbibigay paalala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga public utility buses na sumunod sa mga polisiya ng ehensya upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nagpahayag ng pag-asa ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na ilalabas ng gobyerno ang hinihinging 120 million pesos na budget para i-upgrade ang sistema ng Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesman Eric Apolonio, noong nakaraang taon pa lamang ay humihingi na sila ng 120 million pesos na budget para sa mga spare parts ng Air Traffic Management Center. Anya,
na magiging fully functional ang Air Traffic Management Center sa unang quarter ng 2023 kung ilalabas kaagad ang nasabing budget. Kung matatandaan, kinansela ang mga flight noong linggo kasunod ng power surge na nakaapekto rin sa mga linya ng komunikasyon sa Ninoy Aquino International Airport. Una na nga rito mga kabombo at ka-Star Nation, ang system glitch ay tumagal ng hindi bababa sa 10 oras na nagdulot ng pagka-stranded sa libu-libong mga pasahero sa paliparan. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa ho ang ating mga update. Kukuha pa tayo ng iba pang balita mula sa ating naglilibot na news team sa iba't ibang dako ng rehiyon at bansa. At ito mga kabombo, yung paglaganap naman ng cybercrime sa bansa, isa raw sa mahigpit na tututukan ngayong taon ng Philippine National Police. May balita si Bombo Marlene Padiernos. Ipinahayag ngayon ang Philippine National Police na mas tututukan ito ang pagsugpo sa cybercrime na lumalaganap ngayon sa Pilipinas. Sa gitna ito ng muling paglaganap ng mga krimen online tulad ng scamming, phishing at iba pa na maraming mga Pilipino na ang binibiktima. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, kasabay kasi ng paglawak ng teknolohiya sa bansa ay ang transition din ng mga mapagsamantalang kriminal sa paggawa ng mga illegal na gawain. Dahilan kung bakit patuloy na mas pinapalakas ngayon ng pambansang pulisya ang kanilang paglaban dito, bagay na napag-usapan din anya nila Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa kanyang dinalhang Interpol meeting kasama ang iba't ibang pinuno ng pulisya mula sa iba't ibang bansa. Hindi lamang daw kasi dito sa Pilipinas na lumalaganap ang nasabing krimen, kundi pati na rin sa buong mundo. Kaugnay niya narito bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief o Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan. Sa ngayon pong 2023 na darating, sinasabi po ng ating Chief PNP na magpo-focus po ang aming efforts sa pag-solve po ng mga tinatawag nating cybercrime sapagkat nakikita po natin dalawa na yung tinatawag nating crime environment, hindi na lang po doon sa actual na lugar talaga, maging sa cyberspace crime environment na rin yan. At nakikita natin yung transition ng mga mapagsamantala at ng mga kriminal, karamihan sa kanilang mga criminal activities ay nasa cyberspace na. Kaya yan po ang patuloy nating palalakasin. Matatandaan niyo po, ang ating Chief PNP ay umattend ng Interpol nitong mga nakaraang buwan. Samantala, bukod dyan ay pinahayag din ng Philippine National Police na kanilang pagkisiguro na mahigpit din nilang tututukan ang yung pagpatupad ng seguridad at kalikasan ng taong bayan sa buong bansa, lalo na sa taong ito at gayon din sa mga susunod na mga panahon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Update muna tayo dun sa tumaob na bangka dyan sa Central Visayas dahil 20 pasahero ang nasagi pero yung 5 taong gulang na bata ay nawawala pa rin. Alamin natin ang mga update dyan ng Bombo Radio Cebu. Nagpapatuloy pa rin ang search and rescue operation ng mga miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO sa lungsod ng San Fernando, lalawigan ng Cebu, kasama ang Philippine Coast Guard at iba pang otoridad para sa isang 5 taong gulang na bata na nawala matapos sumaob ang pambot. Inihayag ni Pantaleon Bosquet, ang MDRRMO officer, na pasado alas 7 ng gabi, January 1, 2023, nakatanggap sila ng tawag na may tumaob na pambot sa dagat na kabilang sa kanilang lugar, kaya naman mabilis lang nakaresponde. Aniya, mabilis lang nakaresponde sa lugar sa tulong ng mga miyembro ng PCG na nagresulta sa pagkakaligtas sa halos 20 pasahero, ngunit nawawala ang nasabing 5 taong gulang na bata. Paliwanag ni Busquet, nanggaling ang mga pasahero sa lungsod ng Talisay kung saan sila patungo sa Bohol at sinalubong sila ng kanilang mga kamag-anak sa gitna mismo ng dagat sa pagitan ng Bohol at Talisay. Sakay na isang malaking bangka, ngunit hinampas ito ng malaking alon. Nang lilipat na sana ang mga pasahero sa isang malaking bangka, isang malaking alon ang humampas, dahilan para tumaob ang sinasakyan nilang pambot. Nalaging dahilan na nabitiwan ng ama ang 5 taong gulang na bata at hindi na natagpuan dahil sa dilim ng lugar at sa laki ng alon. Sa kasalukuyan, nakabalik na sa Talisay City ang mga nasagip na pasahero.
Kagabi, nakakantas kami ng tawag galing sa concerned citizen tungkol po sa yung motorized bangka na nalulunod. Tapos bago kami pumunta sa area, tinawagan muna namin yung Coast Guard Naga para nag-coordinate kami sa kanila kasi wala kaming mga ekipo nga pang rescue doon sa taot. Pag-confirm ng Naga, nauna kami sa kanila doon sa area. Pagka na relative sila galing Bohol, nagkarga na ng pasahero papunta sa area namin, yung sakay ng bangka na nalulunod. Na bitawan sa Amager kasi malakas daw yung alon doon sa area. Hindi pa nakita sir hanggang ngayon sir. Ginawa na yung Coast Guard sir kaninang umaga. Nag-continue sila sa SAR nila. Ating napakinggan si Pantalion Bosquet, ang MDRRMO officer ng lungsod ng San Fernando. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bumbochore May Balingan. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Pangasta Radio, Bamba. Samantala, ang death toll na dahilan ng shear line sa Northern Mindanao Region nasa 26 na. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula Bombo Radyo, Cagayan de Oro. Nagtuloy-tuloy pa ang pag-akyat ng bilang mga residente na nasawi epekto sa sumama na pagsalubong ng mainit at malamig na panahon o shear line na nagbigay ng matinding danyos perhisyo sa Misamis Occidental, maging sa Misamis Oriental at Bukidnon sa Northern Mindanao Region noong huling bahagi ng Disyembre taong 2022. Ito ay matapos kinumpirma ni Office of the Self-Defense 10 Assistant Regional Director Gilbert Conde na nadagdagan pa na 2 Misamisnons ang namatay dahil sa malawakang pagbaha at pagguho ng mga lupa sa nabanggit na mga lugar. Inihayag ni Conde na sa 26 na running death toll ng rehiyon, 20 sa mga ito ay nagmula sa Misamis Occidental kung saan pinakamarami ay nanggaling sa siyudad ng Oroquita, 4 sa Misamis Oriental at 2 rin sa Bukidnon. Sa usapin naman ng iniwan na danyos, ang Misamis Oriental ang nagtala ng pinakamalaki na umaabot sa halos 69 na milyong piso habang nasa sobra 54 na milyong piso naman ang sa Misamis Occidental. Magugunitang dahil sa malaking danyos na iniwan ng shear line, nasa state of calamity ang buong lalawigan ng Misamis Occidental, maging ang Hingong City dito sa Misamis Oriental. Ang Office of Civil Defense 10 po ay nagpadala na po ng tulong sa ating affected areas. Tinutulungan po natin una ang DSWD upang may hakot ang kanilang family food packs galing sa regions 9, 11 at saka sa 12. Sa ngayon, tuloy pa po yung ating assessment ang ating mga operations doon sa ground. Mula sa impila ng Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Yung presidente daw ng Brazil ay personal na dadalaw para makiramay doon sa burol ng football legend na si Pelé. Pero matindi, kilometro ho yung pila ng mga tagahanga na nais makahabol para makasulyap doon sa labi nitong si Pelé. May ulat ang Bombo Radio Legazpi. Nananatiling mahaba ang pila ng mga tagahanga ng Brazilian soccer legend na si Pelé upang humabol sa public viewing nito bago ihatid sa uling hantungan. Ayon kay Bombo International News Correspondent Hani Christie, nakalagak ang labi nito sa isang stadium sa lungsod ng Santos kung saan unang nagsimula ang karera ni Pelé sa larangan ng football. Dahil kilometro ang pila ng mga nais na masilayan sa uling sandali ang kanilang idolo, ay mahigpit ang seguridad na ipinapatupad ng mga otoridad sa naturang stadium. Anya, nakatakda rin itong iikot sa buong Santos ang labi ng Brazilian football icon at idadaan sa lugar ng kanyang ina. Nabatid na ilang mga celebrities at kilalang atleta na rin ang dumalaw sa burol ni Pelé, subalit hindi umano makakadalo ang football star na si Neymar dahil sa nagpapatuloy na training nito. Samantala, ayon kay Krista, inaasahan na magtutungo rin bukas sa lungsod ng Santos ang kakaupo pa lamang na si Brazilian President Lula da Silva upang magbigay pugay sa namaalam na King of Football. Dahil dito ay nasahan na mas mahigpit pa ang seguridad na ipapatupad sa naturang stadium. Marami pong gustong makakita, magbigay ng huling farewell nila sa ating King of Football na si Pelé. Yung lamay po ay naganap doon sa football stadium kung saan nagsimulang maglaro si Pelé.
Si Bombo News International Correspondent Honey Christie. Samantala, isang umano sa mga kahilingan ni Pele sa gitna ng pagkikipaglaban nito sa sakit na cancer ay ang makita sana na magkampiyon muli ang Brazil sa nakalipas na World Cup na ginanap sa Qatar. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 35 minutos sa nakaligad sa tangnang alas 12. Bagulan nyo na batian ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating pagbalik banwa, bangin kaupo naton si Attorney Refrando Diaz, ang ating Provincial Administrator, kay Sugod Subong ngadlaw. Hindi na siya consultant, hindi na siya isa sa mga consultants sa siyudad sang Bacolod. Pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat. Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa Odto, 39 minutos sa kaligastag ng alas 12. Sa piyakalinya, upo natin si ang ato na Provincial Administrator sa probinsya sa Negros Occidental, ato ni Refrando Diaz. Sir, mayong Odto. Hello? Hello, sir, mayong Odto. Mayong to, Bombodan, Happy New Year. Happy New Year man, sir. No, sa sining pag tungtong sang 2023, ang report na nga nababato naman diri is hindi ka na Bombodan. Isa sa mga consultants sa siyudad sa Bacolod, sir? Oo, nagsugtanay na kami ni Mayor Albi. Aha. So, may ano ang mga rason sina diri, sir, sa imo nga pagbiya bilang isa sa mga consultants?
Well, I think happy naman si Mayor Albi sa mga systems nga ara da si Subong. And I have nothing else to contribute. Okay. So, wala iyasang malisya or wala sang kung ano man niya nga mga iban pa nga mga rason magluwas sige Wala lamang sa imo iya nga pamatsyagan nga daw hindi naging man niya nisisidad pa ang imong expertise ang wala gid man. bilang isa ka konsultan sa Bacolod. Wala gid man Malaysia Bumudan. Mayor Albi is still our leader sa aton nga party. Kung anong iya kinahanglanon anytime biski hindi kami consultant niya patawagan lang kami na. Tapos we're still in constant communication with each other. And kung kinahanglan niya gani ara man dayon ang tanan nga mga empleyado sa aton nga provincial capital kung anong ma-assist naton sa iya. So what's his reaction matapos nga pahayag mo abing mo intention nga magbiya na sir? Do okay man siya. Sa mga ano gani kalawig sir nga nagkonsultan ka sa Bacolod? Nalawig 3 months man lang to kay late na na-aprobahan sa aton sanggunian last year. So when the contract expires this coming when it expired last December 31, istoryanay kami ni Mayor Albi nga hindi na makinala nga i-renew na lang. Okay, oo. So bali mga ano man ang mga na-plaster ninyo sir bilang isa sa mga consultants sa Bacolod? Well, damo naman ko to na-plaster siya papeles, no? Parte sa procurement, parte sa aton nga mga system sa PIS, Personal Information System, ang aton naman nga Capital Cab, ara naman yung plaster ta sa iya. So, depende na kung paano nila usaron ang aton nga technology yung pasa sa ila. How about sir ang ining mga ginapahayag ang mga old systems nga matugan ginambal permi di Mayor Albi nga gusto niya tadlungon ang pila ka mga daan ng mga sistema nga mo nagapa-atrasa sa pagproseso sa mga papilis. That's why ginplastaran ta sa papeles parte sa mga procurement. Ano ang aton nga ginatanaw diri nga mga process diri nga pag-procure lang sa province. Tigaan ta siya sa flowchart, personnel nga kinahanglan para nga magpaandar sa nga flowchart. And in fact, naghatag man ta siya sa proposal kung ano ang composition sa bids and awards committee nga para mas madasig pagid. So, tanan naranan na kay Mayor Albi and ang tanan nga mga personnel nag-commit naman na sa aton. Whether it happens or not, it depends on the mayor na, no? Basta ang tanan nga papeles, systems, even ang aton nga MIS nga mga experts diri sa province, lin sa aton nga ICTD nga division, natapos naman kami sa tanan namon nga ulubrangon kag turn over na sa ila. How about sir ang iban nga mga bagay nga dapat nga klarohon, like for example, ang controversial nga hiring sa mga job order casuals kay in fact sang nagligad nga tuig sa nagligad nga bulan sa December nang controversial ang hindi pag-hire sang pila ka mga nag-volunteer nga mga job order casuals kay ang nagka-controversial man ang ining hindi paghatag sang cash sa ginmando sang aton presidente nga paghatag sang gratuity pay. Instead sang cash, ginatagan lang sang bugas nga tag 25 kilos. Kaya ang rason is daw naubos gid ang pundo sa nagligad nga administration. Kag way pa man ganito ma-resolve ang sabahin sang kadamuon sa mga job order casuals. Kaya ang mga ginpangayo nila nga listahan nga dapat napagwa ini. Kay parang maluan naton kag masukot naton na dapat pagasukton sa nagligad nga administration sabahin sa sining mga ginpang-hire sa syudad nga ara lang ang numbers pero ang personal abing appearance sa isa ka ginhire nga job order casual hindi makita way pagigyapon ini matagaan sang tuldok bala sir. So ano ang imo paglantaw sini? Bumudan nag-atag naman ta sa advice sa kay Mayor Albi. No nga kadamo nga bagay parte sa hiring sang job order
amo ang ginadumaro sa aton mga political considerations. Tinuan tatani nga mapoprofessionalize ang pag-hiring sa aton nga mga JOs, COS kag mga casuals. In the same way nga ang aton di sa probinsya, output gid na yang ginalantaw ta performance, no? Wala sang political considerations. Kung iya ka ni board mo ni nga gin-rekomendar kag wala kaya naka-perform, tanggalon ka gid at the end of your contract. Islan ka lang galing ni board dan elecciones sabi, no? pero we are trying to professionalize everything until there is a job order nga employment. So depende kay mayor, no? Ang pag tolerate sini or ang pagbago nga i-professionalize man ang pag-hiring. When it comes nakapabalo na ko na sa kay mayor nga aton nga budget cash position ta daw wala gid siya kabalo. Ginalipod ini sa iya. So I also gave certain mga suggestions kung ano ang kinahanglan naton nga mga tawo in the proper positions para ang tuod gid nga cash position sa Bacolod City mabalaan niya, no? In the same way ang cash position sa probinsya klaro ni hayag ini sa kay Governor Bong Lacson kag sa aton nga pinalangga nga Vice Governor man nga Jeffrey Ferrer. So wala kita diran ginatago diri. Apan dira iya sa Bacolod makita ko do ang damo information nga hindi pa ara sa iya mga kamot. So nag-suggest naman ta nga kung ano ang dapat ubrahon. So again, depende naman kay Mayor Albi kung ipatuman niya ang aton suggestions o kung hindi, no? Whether ang political considerations among manginbabaw o kung ang pag-professionalize man sa aton dira nga manpower sa Bacolod City. Pero kung sa bagay, Guru Sir, daw iniguro daw mapatuman gid ang pag-professionalize sa sining sa hiring sa mga manpower naton kay sa sining ginpayag lang kagahapon ni attorney o kung sa secretary to the mayor nga ang job order casuals nga i-hire sa sining 2023 ang kadamuon galabot na gid lamang sa 2,500 from 3,500 nag 2,500 pero sa nagligad pag gani kunong administration is sa first quarter of kung tunga sang anom ka bulan abi sa 2022 ang job order casuals naglabot pa gani sang around 10,000. Pero subong mga kuan na lang 2,500 simong paglantaw ina siguro fair enough nga mag-hire kita sa 2,500 ka mga GOs. Bumbadan sa akon irrelevant ang number, whether 10,000 or 2,005 irrelevant na. Okay. Importante nagafunction na sila tanan. Iskin 10,000 na sila. Kupro ko amo ganang kinananon sa syudad para magpadlagan sa traffic, para magpadlagan sa aton diri nga peace and order, para magpadlagan sa aton nga hospital kag mga health services. Why gina question? Pero kung 2,500 na kag politika gyapon, why gina gyapon may matabo? Exactly, so ang aton nga consideration amo na bombodan kag ginapabalutan naman na kay Mayor Albi. So again, all of the advices, all of the documents, ang mga systems ara na depende na lang sila sa pag-implementar sila. Pero sa imong pag-assess attorney, sa imong paglantaw bilang may ideya ka na sa kung ano nagkaklatabo da sa alimpas ng mga nagligad siguro administration. Ano may aragiman sa mga may aragiman sang puwersa abi nga kung nga ang daw mabudlayan ang pagbungkag sang pila ka mga sistema nga sa imo nga paglantaw do hindi ginagakadapat? Well, mabudlay gid kasi we're talking about people nga regular employees and mga department heads pang iban, no? Ang iban pagani hasta subong why gid operar kay Mayor Albi. So hindi naman na sila basta-basta nga mapahigad, no? Dako nga proseso ang aton nga ginaobra para lang ang aton nga mga ginabihon nga mga changes ang mga what you call this ang mga pag-install naman sa bag-o nga mga personnel nga effective kag nagakooperar kay Mayor Albi will take time, no? But it has to start somewhere, no? Amo na gani siling ko ang pinaka-importante gid ang aton nga
Bids and Awards Committee kag ang Finance Cluster dapat aragid kay Mayor Albi kay para magdasig ang iyang pagpa-implementar sa tanan nga mga proyekto sa City of Bacolod. Balikan natin ang gin-istorya natin ang parti sa job order casuals kaysa nasilimo na gani irrelevant naman na kung ano kadamo man gina ang numbers sa igahire natin importante aktual nga nagatrabaho kag aktual nga kinahanglanon mangin 10,000 man na or 2,500 it doesn't matter. Pero ang pamangkot diri is nagtuhog issue abis nagligad is nagdamo ang mga ginpanglista nga mga job order casuals kay may ari diri kuno yang ngalan lang pero ang physical abi ang pagkatawo sang inangalan ina wala. Sa malipod nga pulong daw mga ghost employees, ghost GOs. That's why ginpangayo ang listahan sang tanan nga mga job order casuals na nagligad. Pero do until now do wala ma-provide ang listahan. Ano ni may kabudlayan giman ang aton nga city mayor nga per sound sila manduan sila nga by all means i-provide ninyo ang listahan sang mga ginpang-hire sa nagligad nga mga job order casual, sir. Yes, ang aton nga pag-professionalize sa aton nga mga GOs kag COS. Na atag ta naman na ang advice no kay Mayor Albi. Ang aton di sa probinsya, ang tanan naton nga mga job order employees kag COS, no, employees, contract of service employees, na plasta tanan na siya sa personnel information system. Okay. So ara na siya sa HR. Regardless kung di na siya ka departamento, kilala na sila sa tanan ng HR. So, kadua, ang tanan-tanan ng contract is systems generated. Hindi sang pagustuhan ay lang sa pag-preparar sa aton nga mga contracts sang renewal. And number 3, may ara kita sang ATM nga ginabayad. Ginabayadan tas na through ATM. So, sa bangko pa lang mismo pagid, i-verify pagid sila kung tuod din na sila. So, ang tanan-tanan nga mga problema na madula tani na sa Bacolod. Kung ang ini nga mga sistema amo man ang aton nga ipatuman dira. So ara na ang aton nga pagsulduhanay wala ga kaulihi kay ti hindi na ta kinahanglan niya magulat sa availability sang manog cash advance sa pangsweldo cash dul-dul mo. Aton niya pag-ambala ni Gob swelduhan ara dayon na ya kay ma-download na lang na yung aton treasurer's office sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga ATM cards, no? So ang pagka-efficient sang pag-check sang identity sang tawo, ang efficiency sa pangsweldo kag paghatag benepisyo na-plaster ta na, no? So there is a probinsya. So depende again kay aton pinalangga nga Mayor Albi kung ini nga sistema amo man ang iyang ipatuman dira sa City of Bacolod. Pero base subong siguro amo na nang ipatuman kay sa akong pagkaintindi ang tanan nga iga-hire subong nga mga job order casuals ang nag-agigid sa made-in nga proseso kag nakuan gid sila do na do gin inventory lang gin isa-isa gid nga may mga physical appearances ginini sila nga nagapamatuod nga kung si Juan de la Cruz ginlista didto may ara gid personal nga pagkatawo nga Juan de la Cruz nga nagpakita. Kag that's why gani nga daw gin trim down ini sa 2,500 ang kinahanglanon base man ini sa request ang tagsa ka mga department heads. So ti siguro base kung may sa nagligad may nagakatabo nga ngalan lang pero wala ang personal nga pagkatawo ikabigon ta na lang niya nga chance to experience na lang attorney. Hindi bumbudan ang ato na nga mga JOs at COS. Dapat makilala na sila tanan sang HR. Okay. Mapati ka amo man na diri sa probinsya before. Nga pila na katuig JOD, wala gani ni isa ka papel da sa HR. So subong yan tanan-tanan nga ginapang-hire naton, ginakuhaan ta ginaya sang personnel data sheet. Ginahatag sa aton nga HR kag gina-record na nato sa ilang database. Tanan-tanan nga mga information pati sa ila gina-verify pati ang ilang ka personalidad kang tuod gid sila nga tawo kag sila gina. And step number 2, once they apply sa ATM, very stringent man ang aton requirements ng bangko para i-verify ang tawo.
So duwa gid ya ka steps ang aton nga pag-verify nga madula na yang aton nga mga ghost employees sa City of Bacolod kung gusto tani, no? Oo, amo gani. Oo. Galing kay ti amo na galing siling ko kagina nga until now ay gid maka-produce ang mga aktual nga listahan. Tubtob na lang nag 2023 na kita subong kag siguro gin-install gingamit na ni subong ang bag-o nga sistema nga ang tanan nga mga iga-hire subong may listahan gid ang SR kag may physical inventory gid sa sining mga personnel nga ini attorney. Correct. Kaya ang aton mga JOs na aralan na sa department nga level. Oo. Ang iba nga ni way nakabalo ang HR, way kabalo ang City Mayor's Office. So damo gid ya pwede nga intrahan sang di amo pwede isla na ngalan, pwede isang ngalan nga wala dara nga exist ka tawo. Kadamo sang pwede may matabo kung amo sa nga system. But kung ina-centralize sa Mayor's Office, ang aton nga JOs kag ang HR kabalo sang tanan nila nga mga personal information. So wala gid ya sang may makalusot nga hindi amo. Amo gani, sa nagligad nga bulan may nagkadto pa diri sa Bumbo kay nagreklamo man to nga way maswelduhan nga GO kag amo na no way maswelduhan. Di igo katapusan way mangalito sang appointment kag sang ulihi nga pagpangusisa. Nahambal niya nga ang nagrekomendar siya nga magsulod sa syudad daw si Tivis pato sa Oriental, attorney. Wala kita kabalo sila. Anyway, basta ang mga istorya hindi ta gid ya mapatihan. Importante gid ya sa employment ang imo gid ya nga papeles. Amo gani. So that's why ang pag-professionalize ang pag-hiring has something to do with the professionalizing ng records sa mga JOs, COS, at mga casualta. Para wala na salutan na ngalan, why na irisay ngalan, wala na sang pasalig hindi man magtupa. Okay, damo gid nagkalabiktima sang pasalig, linibo gid actually ka mga nagalaom nga ma-hire nga base lang sa pasalig. Daw nga siling sakto na kung magsalig kita sa pasalig, laban kita sa Rimalaso, kay ang importante may papilis ka ginakaptan, may appointment ka nga mag-ubra. Anyway, siguro insakto man ang imo nga desisyon nga magbiya ka na bilang konsultant kay ang tanan nga gusto mo ipaplastar na tugyan mo naman sa kay Mayor. Yes, Mamudan. And whatever it is nga implement we will respect it, of course, no? Bilang supporting cast lang tadi siya inaya ang main protagonist sa sini nga bagay, no? And ang tanan niya nga decision is the final decision. Mo gani kung sundon niya man ang imo recommendation kung hindi ara na sa iya. In fact, ang imo yang pag serbisyo bilang konsultant sa Bacolod pro bono man ang gani ni. Yes. And during the month of December, gin pulawan ta gina, gin meeting tang tanan nga mga tawo, gin preparahan ta sa dokumento, kag gin plastar ta kay Mayor Albi. So ara na sa kamot niya, it depends iya kung i-implementar niya or hindi. Ang decision is always his and we will respect it no matter what it is. Okay, sige. Attorney Diaz, sir, salamat gid sa imong oras kag Happy New Year sa liwat. Happy New Year, Bombodan, and good luck sa 2023. More power. Si Atty. Refrando Diaz ang aton nga provincial administrator. Hindi naman kuno kinalanon ang iyang serbisyo bilang nga consultant sa siyudad sa Bacolod na pamplastar niya naman kag may mga recommendation man to sa kay Mayor Albi Benitez. Depende naman sa kay Mayor kung sundon niya kung hindi ang iyang recommendation, no? Kung sundon o ti okay man, kung hindi pagsundon ti yan na. Ang importante nga ginaplastar nga muning sistema, amuning ang sistema sa mga bids and awards committee, amuning dapat nga proseso sa bidding para wala sang anong tawag sini, may mga hindi amublay nga mga transaksyon sa mga bidding, may mga ginapaboran nga mga kontraktor kag iban pa. Kag sabay sa mga hiring sa personnel, dapat nga centralized na tanan na kay balo may kopya
naglibog ang ulo nato na banwa nga sige hambalang Albi administration nga kadamo sa mga ghost employees nga nagligad nga administration. Kadamo-damo man to sa mga ginpanghayan nga mga job order casuals. Until now, wala kuno sila ma-providean sang listahan. How come nga hindi maka-provide sang listahan? Nga hindi maka-provide sang listahan ang syudad? Ano ginhaumhaom talang ang tanan? Di ko hindi maka-provide sang listahan, di paano nato nahibaluan nga 10,000 gid ka mga job order casuals ang ginhire? Kag nagkalaubos ang aton nga pundo kay ginabayad naton sa napulo kalibo ka mga job order casuals. Isakto gito nga ambal ni Atty. Diaz, irrelevant ng number nga magsiling kita grabe subong ang syudad kay nagda 2,500 na lang ang job order casuals. Hindi niya sa panubo-nubo sang numero sang job order casuals so kung patas-taas ang numero ang aton diya tutukan nga kung bala ang ina nga kadamuon sang job order casuals amo ginabala ang kinanglanon nga naton nga manpower para nga maayo ang pagpalakat sa siyudad sa Bacolod ang 2,500 or kinalano naton 5,000. Di anon tama na nga magsiling ta 2,500 ka mga personel ang ginhire naton. Tapos kulang-kulang ang tao sa bitaw. Kaya nga bitaw, isa sa mga ginakulang sa tao mo, that is why nga hindi tanan nga mga intersections may nagakaigo nga traffic enforcer. Kaya butangan mo na duha ka traffic enforcer, alang-alang na sa mga intersection. Di amo man na gani ang request mga kabianan sa nagligad, di bitaw head Police Major John Giliba, na madugangan ang mga traffic enforcers. Di amo na 2,500 ang i-hire subong nga mga job order casuals. Sa ako niya pagbanta, okay man kay makamino sa syudad ta sa Suililduhan, pero insakto na gid lang bala ang amo ni kadamuon. Base sa pangayo sa mga department heads nga kinahanglanon nila nga personnel. Ang aton nga mga street cleaners pila ka bilog kinahanglanon ta sa bilog nga syudad. Ang mga eskwelahan nga ginapangbutangan taman sa mga job order casuals nga nagapanglimpyo sa school campus. Kay banwa ang mga eskwelahan gina-providean gid ini siya sang mga city paid employees amo ni mga GO nga mo ang maga-maintain sa pagpaninlo dira. Kay imagine nyo banwa kung wala sang ibutang ang syudad nga personel, sino ang para trabahoon dira? Ang isa ka eskwelahan hindi makasarang mag-hire sang napulo ka mga janitor nga amo ang paninlo na sa palibot. Kaya mo na nga ginabutangan na sang job order casuals nga amo ang in charge sa pagpanghawan sa mga eskwelahan. Kaya ang syudad sa Bacolod, kadamo sa eskwelahan, hindi lang isa, hindi lang duha, hindi lang tatlo. Daan kadamo na sa mga personnel nga kinahanglanon. Ang ikadua, ang aton nga traffic, amo ginang pinaka-importante man, kinahanglan supisente sa mga tao na dira. Maglabot sina, may damo pa mga departamento nga kinahanglan man sa mga personnel. Insakto naging bala ining 2,500. Kay kung butang ta, kinalano naton ang 2,500 lang ginahire naton, pero hindi gali ni matalaptap, hindi na matalalapod ang tanan nga ang kabugusan sa syudad sa Bacolod nga ma-providean sa mga manpower. Why useless, irrelevant ang number tuod nga 2,500. Pero kung ang 2,500 amo gid maning actual kag amo lang niya gamay lang man basi siguro gamay man lang ning syudad sa Bacolod nga nagakinahanglan kita sang 2,500 lang ka mga personnel o ka mga job order casuals. Kag kun amo lang gid ni kag kundugangan mangin kuan na siya mangin waay na sang punto. Ati okay, pasalamatan naton kina trim down naton sa from 3,500 to 2,500. Isa gid kalibo banwa ang diferensya. Imagine niya isa kalibo nga sulilduhan, hindi mo magamit ang kwarta nga panwildo kay tiway na nagabuhin ka sang isa ka libo ka mga job order casual. Sige.
So ang ang issue sa mga ghost employees sa nagligan ng administration, magapabilin ina nga kaaka kay solusigilanon, istorya mga kwentong barbero, banwa. Nga ti anom na kabulan nga nagpungko si Mayor Albi Benitez bilang city mayor sa siyudad sa Bacolod, wala pa siya gapon ni isa ka papilis nga na-provide nga nagpakita sa mga listahan sa mga job order casuals nga ginhire kag kung pila di kabilog ang mga ghost employees. Wala sa may na-produce. Nga wala sa may na-produce kay why kuno nag-submit ang kung sino na ginapangayuan nila. Ti kun hindi mag-submit ni kuan mo, i-compile mo kung mag-submit. Kay ikaw bilang chief executive, local chief executive, may power kay mo yang i-compile sila nga mag-submit. Sanga mga ginapangayo mo. Kag isa pa public records na ang publiko gusto makibalo sina. Ang mga taxpayer gusto makibalo sina. Gusto may baluan kung banwa kung sanday sino ina sila, ano kadamo, kag paano nga nabutang sa listahan. Ti karon pag silingaw ising may ma-provide, mahuo lang kita. Hindi kaya dapat paano ta na mapamatud-an karon? Kag paano naton malagas ang dapat naton lagson kay dogin amat-amat na lang butang sa limot ho. Anong pala nga ni kabulan ang nakaligad since nga gin pagwa ang inang report nga may mga posible mga ghost employees. After 6 months daw, ilubong ta na sa limot. 6 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan. Bumbuhan ay sa Udto. This time, kuha natin ang report di Bumbuan Sindol Surilla sa Piakilinya. Gika naman iniya sa Bacolod City Government Center. Rather sa Comelec, kaya ang registration, gin-transfer ang venue, kag nanotisyan subong ang masyado ka nubo nga turnout sang registration. Ikumpara abis nagligad nga nagligad nga registration yung mubumbuan nga kagahon pa lang niya may ara na nga parehistro may ara nga may lapsag pa yung ginapatiti pero nagalinya mo grabe ba doon nagalinya sa Bulawan ko sa unahan ba subo yan doon na milag-pilag wala sang wala hindi ko na magsugpunan bumbuan please come in. Bombodan na milag-pilag diri sa Ayala Mall kay man ti wala pa deadline mo. No? Wala pa deadline. Wala pa deadline. Ang una, wala pa man to deadline pero grabe ka huro-huro pa registro. Oo. Kay Bombodan, ang kasami abe kung nearing the deadline ng mga kauturan naton, dira gid na no, days before. Pero kung tanawon mo subong niya, kay bago pa lang nagsugod ang January, in fact, halin pa rin sang December, halin pa rin isang pagsugod sang registration, jutay gid na nagaparehistro. It could be nga ti ang matabo ni Bombodan kay man ti barangay elections, pwede jutay gid man ang magaparehistro and then sa kadamo-damo sa tunga libo-libo Bombodan ang nagparehistro sang bago lang natapos nga midterm elections, no? Pero sunod diri kay Attorney Katrina Trinio Kanya, ang Comelec Bacolod head, ang panawagan niya sa mga wala pa yan nakaparehistro, abe magparehistro na subong pa lang. Subong ang ilang venue, sini nga si Mana, yara sa Ayala Mall, nag-change venue, gini siya Bombodan. Agod nga mas dako ang space, kay pwede sila maka-akomodar as high as 500 ka mga registrants. So amo lang nang iya, kay mas marami pala Bombodan nga magparehistro kita nga tawhay pa. Sang halin sa gabi, tubtob sa aga, alin gabi, parang gabantay ka na, ihasol mo pa ang imo sa niya nga kaugalingon, no? So, kay ang ginapreparahan ni Subong Bombodan, no? Sa kaniya nga mga kabombo, para na niya sa barangay elections, no? Nga gin-move sa isa katuig sang Commission on Elections, sa sang Comelec man, no? Para sa preparasyon. Kahit, debala, supposedly, December, pero why naman nang kahit tungod nga bago lang ito natapos ang midterm, so naaprobahan iya sa Kongreso nga i-move no, ang pagpatigayon sang barangay election.
Bongbodan, sa lubang bala naton iyang sa pagpahayag no sa interview naton, pamatiyan naton ang head sa COMELEC Bacolod, si Attorney Katrina Trinio Kanya. Okay. Sige, daligid lang. Ay, ari kami subong sa Ayala. Okay. Asa kami sa Thursday, 5. Okay, oo. Satellite na tawag attorney, no? Transfer of venue sa aton registration. Nag-transfer of venue? Yes. Nga aman attorney? Ang mga satellite registration naton yaya is amo na siya ginakonduct naton sa mga barangays, mga special registration naton sa mga PWD, senior citizen, mga PDL naton, mga vulnerable sectors. Ang aton yung subuya gina-consider naton transfer of venue sa registration para maka-accommodate kita madamo nga mga aplikante. Kaya kung sa opisina kita, limited ang aton nga ma-accommodate. Oo. Kamusta subong ang attorney, ang mga botante ang kadamuon? Jutay gid. As in wala pila, as in sa subong, mayara lang kita papito kabilog palikante nga natapos. Okay. So until when? Until when gani attorney? As sa January 31, but ari kita ya subong sa Ayala, ya hasta sa January 6 lang kita. Okay. Ang aton nga January 7 and 8, mayara kita barangay Alanginan, kag Granada naton. Oo. And then pagka next week naman, January 12, ano ni siya? Sorry lang gid. Ginaka na confuse ko sa akon nga schedule. January 16 to 19 SM kita. And then ang Robinson's Place natin January 25 to 28. Ang iban sa ang bakante sa nada is may possible may ara kita sa Gaisano City pero ginahulata lang ang confirmation. Oo. So attorney, jutay gid subong basi ang perming kakatabo no kung nearing the deadline na amo na yang gadamo attorney no? Well, nagapati kita base tungod nga nag-inulan, Okay. sa ulan. No, isa sinaka-factor kay isang previous nga registration, previous nga sang last December nato nga registration naga sobra man kita 200 every day nga gina-process. But hopefully tani ma-sustain naton kag mas increase pa kay tungod nga nagalapit na ang registration. Pero ultimately bila kung kaisa ang nagagwa gid man na iya kundin pa nga katapusan dito gid man na iya nagataguso ang aton nga mga aplikante. But hopefully this time paano pa sila Attorney, kung magpa-register, ano na ganing ginadala, attorney? Valid ID lang gid ang aton nga ginapangita nga may address nila nakabutang dira sa Bacolod City. Kung wala address, madala lang sila sa mga other documents di nga nagapamatud nga dira na sila naga-start sa sila nga lugar. Like mga bills na sa kuryente, sa tubig, ako ano pa da nga mga sa telepono, ako ano pa da nga makita balang address nila sa ginaistaran nila. Ang barangay ID kag barangay certification, although ginabato naton ina siya, but nagapangayo kita sa mga additional nga mga documents. Kahit ikong kaisa bala pagpamangkot naton hindi man nila masabat ang aton nga mga pamangkot, that is why nagapangayo kita additional documents na siya. Amo lang na siya atong ginapangayo for 15 to 19 years old. Aside from the valid ID, may ara kita ginapangayo nga birth certificate or baptismal certificate. Okay. Ano imo mensahe subong sa mga pumuloyo, attorney? Sorry. Sa tanan nagatuyo, magparehistro, ari kita sa Ayala sa January 5, 6 to 7, Alangilan, and Granada kita. Next week, possibly, ara kita sa Gaisano City, nagahulat lang kita sa confirmation sa Gaisano City sa aton. 16 to 18 ara kita sa SM. I-visit lang nila ang aton nga page, Facebook page ng Bacolod City nga COMELEC. Dira ginapagwa man naton ang mga announcements naton dira sa aton Facebook page. Temprano lang kita kag para nga hindi na kita magulat balas ang last days kag maginuto pa kita sa Bumbuan. Bongbodan na batian naton no si Attorney Katrina Trinio Kanya ang aton nga COMELEC Bacolod head. So mo lang gid niya ginaabiso sa aton nga mga kauturan nga temprano pag gid nga magpa-register. Kay may mga schedule
Again, may website man ang Comelec, sa Bacolod Comelec, bala, pwede sila na makavisit rather sa Facebook, no, sa dugang iya nga mga schedule. Pero amo ning ginaparinto naton sa mga kauturan ta. Katawhay gidya. In fact, nagpadulong gid ako sa Bombodan sa area, kita tama na sa video kung ano katawhay, subong amo lang gid na iya, no? So better ya ka namin. Bumbuan? Yes. Daw suli sa nagligad nga mga registration. As in kagina sang aga, pito lang gid Bombodan ka bilog. Sa pakuluod to may nagdugang-dugang, so do medyo nagdamo-damo, yung ay lang. So I don't know kung makalabos ni 30 sa bilog. Yes. Ano ni na basi na ubos na parehistro ang mga pumuluyo kay ti sa nagligad to ubos na gid. Amo gani. Anong meron? Basi naubos or bakit Bombodan maglapit naman ang petsa 31. Amo naman ay magtako-tako kita. Amo nang bantayan naton kay kung isa ang gaka ano kita nga mga Pilipino bala hindi man tanan. Pero amo na lang ginahamba nila Bombodan kung hindi hindi maghulag. Hindi maghulag. Oo. Hindi na mag-deadline, hindi maghulag. Do amo sina, no? That's why nga pero tanawon tani base gid man niya nga nagkalaubos na, no? Or mayara pa gid man niya pero ginahulatan na magid lang yang mag-deadline antes kita nga magkadto para iya nga magparehistro, no? So kaysa nagligad to tag 1 kilometro ang kalabaon sang linya mo. Oo. Puwerte gito ya Bombodan, daki pa lang niya. Mas tampid mo. Oo, as in gid siya everyday. Gabi pa lang kapilakay na dinalagan para bala Bombodan how na para lang makapila ka. So makasiling ka man ganito sa nagligad to nga do inablang bisan matunugan basta magkaparehistro lang do makasiling ka man gani nga siya anong meron? Anong meron? Grabe ito yan nagligad yung Bombodan, no? So subong kay amo ni sa mga kauturan naton amo ni katawhay so kung wala pa na kaparehistro especially bago ka nag-18 or manog 18 ka antes yang eleksyon. So parehistro ka na lang gid nga daan, no? Amo na ang pinaka-importante sa tanan. So Bobo Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Daw gina-picture out ko ba lang sa subong nga nagaparehistro ba lang daw ginatulod na lang blaya kay daw la gana magparehistro lang daw kakapilitan na lang daw mo na nakajutay lang daw kita mo na sa kinarton so lang maglakat nga daw naga-bend ang tuhod lang. Tapos ang sa likod daw kanami mo ang karikature la. Nagalakat nga naga-bend na yung tuhod na daw malupog na mo na tapos sa likod may palad nga nagatulod na mo na. Para lang nga makalakat nga makalabot sa registration center. Sang kumilik ahay kung sa nagligad makasiling kita nga anong meron nga daw pamatyagan ko daw sa punta tubla sa ginalinyan to daw may bulawan nga nag-ulat lang. Willing niya mag-sacrifice bisan may tulog-tulog mo bisan alas 12 pa sa gabi malinya na yan mo na makasiling ka gintuon nga anong meron mo subong niya daw hindi ka na makasiling nga anong meron. Kasi ka na nga wala na ang meron. Anong wala anong wala bakit nga daw najuta nagparehistro subungaw ay oo banwa sige 19 minutos ang nabilin o kung nakaligad sa tag ng alauna. Magabalik kita pagkaligad gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital. Pabalik na mga kabiyanan sa aton ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay Saudto. Ang aton nga provincial health officer si Dr. Ernel Tumimbang nagpayag nga 63 kabilog ang mga fire-related incident no nagluntad di sa aton nga probinsya sa pagsaulog sang pagbulag sang tuig. Di masyado kagamay lang gid no. Kag kabay pa nga sa sininga tuig nga celebration maganubo pagid ang kaso. Yari ang report tubos kay Bumbo Dennis Robica sa piya kalinya. Bumbo Dennis, please come in. Bumbo Daniel, 63 ka mga fire-related injuries no? Ang na-report sa aton sini Provincial Health Office sa celebration sa Pasko kag baong tuig. No? Ang record ni Bumbo Dan from December 21, 2022 until today, January 3, 2023. No? 63. Sa 63 na Bumbo Dan, kalabanan sila nga mga injury nga na angkon natin burn kagining nalokpan ginabi no Bumbo Daniel po wala sing serious injury ang na record no kag wala man sang amputation o kung maginutan tudlo maginutan kamot maginutan na kun ano mo nalokpan sang palupok no. So, ini 63 ka mga fire-related injuries sa Bugos sa probinsya sa Negros Oriental. Kung ulo mo dan, mas mataas ini. Kumpara sa 2022, nga last year is 31 lang. No, ang aton nga recorded sa THO nga fire-related injury. Bumudines, ati kisa nagligad, hindi pa man gito grabe ang celebration mo. Yes, pupunta mo naman isa sa mga factors. No? Kasi naligat niya, medyo may kumatabi, mga health protocol pa tayo, pa pwede ka ipon-get, no? Sumuguro tayo, isa sa mga rason nga daw nagsaka, no? Kung talaungon mo, 31 to 61, sobragid mga 100% good, no? Ang ginagdoble, gid mo dan, no? Pero sila ito, wala sing serious nga mga injury, no? Pero still, lubo lang sa gyapon kung ikumpara sa mga previous years pagin. Yes, nubo ni katama na kay tagalabot sin gani iya bumudan mo 61 lang na. Sa 61 sa mga fire related upon firecracker related injuries bumudan ini natabo ini sa mga 21 ka mga LGUs diri sa ato na probinsya, no? Nagapanguna diri may pinakadamo nga firecrackers related injury ang syudad Iyasang Bago. May napulo kaya mga cases. Then sunod diri ang Victorias kag Talisay City. May 7 ka mga kaso. Then ang syudad sang Sagay kag ang syudad sang Cadiz may 4 ka mga kaso. Then ang Dares del Bombuante 2. Isa. O 3, 2 kag 1. Namo ng mga kaso diri bumuda no.
So may mga LGUs nga mayara sa mga senator na may mga fire-related cases. Senator mo number 1 na Ciudad Sambago, Binalbagan, Ibi Magalona, Hinigaran, Kabangkalan, Sagay, Silay, Masilay may 3 mangani, Murcia, Kawayan, Escalante, Manapla, Valladolid, Victoria, San Enrique, Isabela, Talisay, San Carlos, Calatrava, Cadiz, La Castellana, Pulo Pandan, Nuban, Himamaylan, kag La Carlota. So ano yung mga lugar diri sa aton nga probinsya nga may na-record nga mga firecrackers related injuries from December 21, 2022 until today, January 3, 2023. No? Ang damo-damudan sila kung nga nakan ko sila sing mga injuries na lokpan sining nawot ano ning parma ning daw gitawag lang kandol ni siya ng amo ko ginasindihan bala nga daw gatig na patidog ka nagasumpit nagisbasi ko sa kandol bomb no damo sila ang naka-injured bangod na lokpan sa gitawag nga candle bomb Pomo Daniel. Aring konfirmasyon ni Provincial Health Office Head Dr. Ernel Tumimbang. Ang fireworks-related injury na as of January 3, as of now, as of today, may 63 cases na as of January 3, 2023. Ang involvement, 42 ang active, 21 ang passive. Active siguro siya mismo ang ages ta is 1 to 50 years old ang atong reporting group. Ang most number of cases occurred sa 1 to 10 years old. That is 42.9%. And the 63 are aging 1 to 10 years. Ang the most common nga type of firecrackers are ang candle bomb with 8 cases. I don't know na anong candle bomb, siguro amo na siyang tindog. Ang most common type of injury are ang blast, burn injury, man amputation na nag-occur. So, 53 cases ni siya ang blast and burn injuries. Ang may liquor intoxication, we have 13 under the influence of liquor. Compared mo sa 2021, so kung tanawon mo, ang 2021 we have 31 related injuries Ang 2022 we have 63. Taas. Amo to siya, kadamuan male, huwag gidya female mo. Huwag may kakapot ang female palupo. Usual, gagbay lang yan. Male. Then, ang kadamuan na related injury, type of injury are blast, burn injury, huwag man tayo amputation. May eye injury, dapat lumay. So mula na, mo ang konfirmasyon ni Piso Head Dr. Ernel Tumimbang, no? May 61 na cases mo mula, probably kung ispikat sa patuginan ni Dr. Tumimbang, nga basi may alam ang iban nga injured man, gamay malang, wala man madala sa hospital, wala man madala sa health center, kamo ni may ma-record. So iniyang 63, tanan ini sila na record, kabangod na dala sa hospital, tagaan pagbulong kag sinaton ti officially mo ni mga firecracker related incident o injury adiri sa Negros Occidental Bombo Daniel. Okay, sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. So amo ni kadamo no ang firecracker related injuries nga na record no sa Provincial Health Office. Kabay pang mga sa palabuton nga mga pag-celebrate naton sa Christmas and New Year, masiro na gid ang ini nga mga insidente, no? Likawan na lang nato nga pag pinalupok para layo sa disgrasya.
34 minutos sa kiligid sa tagnang launa. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Zone. Tup danan makitabuas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious quality